kauturan sa Ginoo. Sa siningat iyon, mag-updanay naman kita sa pagpamalandong sang pulong sa Ginoo nga makita sa Lucas Kapitulo 9 alin sa 28 pagkadto sa 36. Pero akon lamang pagabasahon ang duha ka verses, ang 34 kag pagkadto sa 36 nga nagasiling, sang nagahambal pa siya, may isa ka panganod nga nag-abot kag naglikop sa ila, kag ang mga gintuton-an hinadlukan sang ginlikopan sila sang mga panganod. May tingog gikan sa panganod nga nagsiling, amo ini ang akon anak nga akon ginpili, pamatii ninyo siya. Kabay nga Dios magpakamayo gid sini nga mga pulong, kagaton tanawon ang bilog nga istorya diri. Akon lamang igahambal kay daw malawig ang mga verses kung aton basahon tanan. Amo ini ang bug-os nga istorya halin sa Lucas 9:28 tubtob sa 36. Ang istorya nagasiling nga si Jesus Christ tapos niya ginhambal sa iyang mga sumulunod nga dapat siya maghalad siyang kabuhi magpagamatay dito sa cross. Gindala dayon niya ang iyang tatlo ka mga sumulunod dito sa mataas nga bukid. Kagini amo si Juan, si Pedro, kag si Santiago. Bali tatlo sila gindala ni Jesus Christ dito sa bukid agod nga magpangamuyo sila. Pero sang dito na sila sa bukid, sang si Kristo nagpangamuyo, may nag-abot nga duha ka tawo nga dugay na ini sila nagtaliwan diri sa duta. Isa si Moses, suno sa mga pagtuon sa mga theologians. Si Moses sa siningation mga 1,500 na katuig ang nag-agi. Tapos siya napatay, mga 1,500 na ka ang nagligad nga mga tinuoy. Kagang yaupod amo si Elijah nga wala makaagi sing kamatayon kundi ginliton lang pakadto sa langit, kag ang kadugay sa iya nga pagtaliwan mga 900 na katuig. Sumalawig na kayo. Pero sadto nga tion sang si Jesus Christ upod sa iyang tatlo ka mga sumulunod, nagkadto dito sa mataas nga bukid agon magpangamuyo, nagpakita ining duwa, si Moses kag si Elijah. Kag samtang nagapangamuyo si Jesus Christ, nakita sang mga gintuton-an nga tatlo nga ang dagway ni Jesus Christ nagkambyo, nagputi, hasta ang iyang bayo nagputi man. Amo ini ang makatinglingala nga ilang nakita. Kag luwas sina, nakita nila ang duwa ka anak sa Dios, si Moses kag si Elijah, nga nakighambal, nagaistoryahanay sila kay Jesus Christ. So ang duwa ka anak sa Dios nga dugay na nagtaliwan, nagpakig-istorya kay Jesus Christ. Si Moses na nabalaan naton, siya amo ang gintagaan sang Dios sang mga kasuguan nga dapat tumanon sa mga Israelinhon kag sang mga Hudiyo. Samtang iniya si Elijah, amo ang propeta sang Dios nga ginatugyanan sang Dios sang iya mga mensahe nga idulong sa mga tao sa tong una nga dag-on.
So ini sila nga tatlo nagahambalanay, nagaistoryahanay, kag ang ila sini ginaistoryahan amo ang kamatayon ni Kristo dito sa cross kag ang iyang pagkabanaw. Amo ini ang ila ginaistoryahan nga tatlo. Kag samtang nga nagaistoryahanay sila, siling sa Bible, may panganod sa ibabaw nga naglikop sa ila. Kag dira sa panganod, may tingog nga naghambal. Ang tingog nga nabatian nila, ang tingog sang Dios nga Amay. Ano ang siling sang Amay? Nagsiling ang Amay, ini amo ang pinalangga ko nga anak. Ginkilala niya nga si Kristo, iyang anak, bugto nga anak. Kagagsugpo nagasiling, magpamati kamo sa iya. Ini amo ang pinalangga ko nga anak, magpamati kamo sa iya. Siling sang tingog nga naghalin sa ibabaw, naghalin dito sa panganod nga nagaglikop sa ila. Kag diri naton tanawon sing bayo, kayang hambal sang Amay, magpamati kamo sa iya. Kag tama ini ka importante tungod kay ang Amay mismo amo ang naghambal nga kita nga mga tao dapat gid magpamati kay Ginoong Hesus ang iyang bugto nga anak nga nagkari sa kalibutan. Madamo ka mga bisis nga si Kristo naghambal sa mga katawan sang diri pa sa sadota, pero kalabanan divided ang mga tao. May ara nga gusto magpamati, may ara man nga hindi gusto magpamati sa mga mensahe nga ginahatag ni Kristo sa tungtion nga diri pa si Kristo sa aton nga kalibutan. Pero karon aton ini busi siyon sing maayo, kay ang Amay mismo, hindi lamang na si Jesus Christ amo ang naghambal, kundi ang Amay mismo nagahambal nga dapat kita magpamati sa ginahambal ni Kristo, ang iyang bugto nga anak, kay ang ginahambal ni Kristo may kaangtanan-tanan sang aton kaluwasan, sang aton mga kalag. So tanaw naton ang pila lamang kabilog, hindi naton matanaw ang tanan nga ginahambal ni Kristo, kundi nga aton lamang tanawon ang pila kabilog, siguro mga 5 nga ginahambal ni Kristo sang diri pa sa sadota, kag amo ini mga pulong nga tama gid kay importante nga dapat naton talupangdon sa siningation. Ano ini nga mga pulong? Ang una, ini makita sa John chapter 8 verse 12. Ang siling ni Kristo amo ini, ako amo ang kapawa sang kalibutan. Si Kristo amo ang kapawa sang kalibutan. Kung maka-experiensya kita sang brown out, daw medyo nagaugtas kita, kay hindi kita makahimo sang mga bagay nga gusto naton himuon kay tama kadulom. Pero mga kautoran, may ara iya nga ginasiling nga espirituhanon nga kadulom. Ang tao nga wala makatalupangod sang isakto nga si Kristo amo lamang ang bugtong nga manuluwa sa sining kalibutan, ang iyang huna-huna katulad sang brown out nga tama kadulom nga wala makahibalo sang kamatuoran na nungod kay Jesus Christ. Panawag sina espirituhanon nga kadudulman. Kung gusto kita nga masanagan ang aton huna-huna kag ang aton balatyagon, kag agud nga matalupangdan naton ang kasiguruan sang kaluwasan sang aton kalag, nga gasiling si Kristo, ako amo ang kapawa sang kalibutan. Magadangop kita sa iya kag pagatalupangdon naton ang pulong sa Dios nga amo ang Biblia, agud nga masanagan ang aton huna-huna kag matalupangdan naton ang kaluwasan sang aton mga kalag
kay ini amo ang tama ka importante para sa tanan nga mga katawhan sa sining kalibutan. Siling ni Kristo, ako amo ang kapawa sang kalibutan, kag ang kadudulman hindi sarang makadaog o kung makalandas sa ginasilinga kapawa nga amo si Kristo. Sa pagkabatuod si Kristo nagkari sa kalibutan, kag nagsiling ang Bible, apang ang mga tao ginpasulabi nila ang kadudulman labaw sa kapawa, kag ang kadudulman siling sa Bible wala makalandas o kung makadaog kay Kristo. Ang kadudulman amo ang kalautan, pero ang kalautan sa sining kalibutan wala makadaog makalandas kay Kristo subong kapawa sa kalibutan. Ang gusto nga isling amo ini, ang kadudulman amo ang kalautan, pero ang kapawa amo ang katarungan. Sang diri si Kristo, ang kalautan wala makaperde o kung makadaog sa iya, wala sing bisan isa kasala nga nakasulod sa una-una kag balatyagon ni Kristo. Siya isa ka matarong nga persona, kag ang kalautan o kung kadudulman wala gid makaperde kag makadaog siya. Kag ina nga Kristo aton gid hibalon nga siya amo ang kapawa, kag ang tao nga nagasikway kay Kristo amo ina ang isa ka tao nga nagalakat sa kadudulman kalautan sa iyang kabuhi. So dapat kita magpalapit kay Kristo subong kapawa sa sining kalibutan. Ano pa gid ang ginhambal niya? Dumduma nga sa sugod pa lang, nagsiling ako nga ang Amay sa langit, nagsiling nga magpamati gid kamo sa iya. Kag ang una nga ginhambal naton, nga ginhambal ni Jesus Christ, nagsiling siya nga siya amo ang kapawa sa kalibutan. Kag ikaduha, makita naton sa John chapter 15, halin sa 1 pakadto sa 17, nagsiling naman din si Kristo. Siling niya, ako amo ang puno sang ubas. Pabilin kamo sa akon, siling ni Kristo, kag ako magapabilin dira sa inyo. Kay siling ni Kristo, luwas sa akon, wala kamo sing sarang mahimo sa inyong kaugalingon. Luwas kay Kristo, hindi kita makasarang magluwas sang aton mga kalag. Si Kristo lamang ang makahimo sina. Amo nga nagsiling siya, ako amo ang puno sang ubas, magpabilin kamo sa akon, kag ako magapabilin dira sa inyo. Kay kun luwas sa akon, siling ni Jesus Christ, wala kamo sing sarang mahimo sa inyong kagalingon. So dapat gali kitang mga tao magpabilin, mag-angot sa puno sang ubas nga amo si Jesus Christ. Kay man ang ubas amo na siling naton bala nga prutas, nga siling naton nga grapes. So ang puno sang ubas si Kristo. Kita amo ang mga sanga. Kung gusto kita nga magpamunga sang Diyos nun nga mga bunga, dapat kita mag-angot, magtabid sa ubas. Kay man wala sing sanga nga magutod kag masiparar nga magabunga. Ina nga sanga kung uton mo kag isiparar, mapatay na siya kag hindi magpamunga. Amo man sina ang kahimtang sang aton pagpangabuhi. Kung kita madisconnect, masiparar kay Kristo, hindi kita makapabunga sang Diyos nun nga mga bunga, kag hindi man kita mabuhi o kon ang resulta amo nga magkalapatay ang mga sanga nga amo mga tao kon isiparar nimo sa lawas nga puno nga amo ang ubas. Kagin mapaanggid ni Kristo ay ang kagalingon nga siya amo ang puno sang ubas, kita amo mga sanga, kag dapat nga magpabilin kita dira sa iya agud nga mabuhi kag magpamunga sa Diyos nun nga mga bunga. Ano pagid ang siling ni Kristo nga ginasiling sang Amay, dapat kamo magpamati sa iya
kay siya amo ang pinalangga kag ginpili sang amay nga ginpadara diri sa kalibutan agud matigayon ang kaluwasan sang aton mga kalag. Ang siling bagin ni Kristo nga dapat naton talupagnon amo ini, nagsiling siya sa John chapter 10 verses 14 pagkadto sa 15 nga nagasiling. Siling ni Kristo, ako amo ang maayong manugbantay sang karniro. Ang maayong manugbantay sang karniro handa willing nga magpanginmatay para sa iyang karniro. Kabangdanan nga si Kristo sang didto na sa cross ginlansang kadamo sa mga tao nga nagaagi, nagatulok sa iya kag nagasigit nga kung ikaw anak sang Dios, panaog dira sa cross, luwasa ang imong kaugalingon. Kung ikaw amo ang Mesiyas, siling sa mga tao, kung ikaw amo ang hari sang mga Hudiyo, panaog dira sa cross, pamatud-i nga ikaw anak sang Dios, ikaw manuluwas, pamatud-i nga ikaw hari, kag magapati kami sa imo kung ikaw magapanaog sa cross. Kung luwason nimo ang imong kaugalingon, si Kristo wala nagpanaog. Nga kay man amo lamang ina ang bugto nga paagi diin ang tao makaangkon sa kaluwasan sang ila mga kabuhi tungod kay Bible nagasiling nga kung wala sang pagpatulo sang hamili nga dugo ni Kristo, wala sang bisan sino nga tao nga makaangkon sang kaluwasan. Kay man amo ang hamili nga dugo ni Kristo, amo gid lang ang makatinlo sang sala sang mga tao. Ang sala nga nagatulod sa aton padulong sa kalaglagan sang aton mga kabuhi. Wala siya nagpanaog. Anong siling sa Bible? Ako ang maayong manugbantay. Ang maayong manugbantay handa willing sa paghalad sa iyang kabuhi, sa pagpakamatay sa aton, kay nabalaan ni Kristo nga mo lamang ina ang bugto nga paagi agud nga matigayon ang kaluwasan sang aton mga kalag. So ang kasiguruan sang kaluwasan sang aton mga kabuhi yara gid lamang kay Kristo. Nagsiling siya, kagini makita nimo sa John chapter 10 verse 28 nga nagasiling siya, ginhatagan akon sila sang kabuhi nga wala sing katapusan. Sino ining sila? Ang mga karniro sang Dios, ang iyang mga katawhan. Kag nagsiling pagid si Kristo, siling niya, kag hindi na sila madula, kay man si Kristo may manugbantay, wala sing madula, kag si Kristo nagpadayon sa paghambal, kag wala sang bisan sino nga makaagaw sa ila halin sa akon mga kamot. Amoy na nga nagsiling ako, ang kasiguruan sa imo kag akon kaluwasan ara gid lang sa gamhanan nga kamot ni Kristo. Kay bisan ang kaaway nga amo si Satanas gusto nga mag-agaw, agod nga malaglag kita upod sa kay Satanas didto sa impierno, pero sila ni Kristo wala sing bisan sino nga makaagaw sang akon mga karniro sa akon mga kamot. So ang kasiguruan sang aton kaluwasan yara gid lang kay Kristo ang aton maayo nga manugbantay. Kita amo ang mga karniro kag siya nagabantay sa aton kag nagapasalig siya kag kun itugyan naton ang aton mga kabuhi dira siya, kapta niya ini sang hugot kag nagahambal siya. Okay sila ni Kristo, wala si makaagaw sa aton. Siya amo ang aton masaligan nga manugbantay sang aton mga kalag o kon aton mga kabuhi. Ano ba gid ang ginhambal ni Kristo? Nga nagasiling ang amay, dapat kamo magpamati sa iya. Siya amo ang akon pinalangga nga anak, kag siya amo ang akon ginpili nga ginpadala.
dira sa kalibutan. So pamatian naton ang hambal ni Kristo. Siling ni Kristo amo ini makita sa John chapter 14 verse 6. Ano ang ginhambal niya? Nagsiling siya, ako amo ang dalan, ako amo ang kamatuoran, kag ako amo ang kabuhi. May tatlo ka kamatuoran ginhambal dira. Siya ang dalan, siya amo ang kamatuoran, kag siya ang kabuhi. Kag ang siling ni Kristo amo ini, wala sing bisan sino nga makaabot dito sa langit sa akon amay kung hindi mag-agi sa akon. Anong siling sang amay? Pamatiin ninon siya. Anong siling ni Kristo? Wala sing makaabot sa amay kung hindi mag-agi sa akon. Mga kauturan, kitang tanan gusto nga magkalaluwas, tapos kita nga magpangbuhi sa siningadota. Nagsiling ang Bible, it is appointed unto man once to die, and after that, the judgment. Gusto kita nga makasulod sa langit. Wala si bisan sino nga tao nga kung pagustuhan mo lang siya, nga magusto siya, nga gusto niya nga magpaimpirno, kay gusto naton magpalangit gid. Pero aton talupandon nga kung hindi kita magdangop kay Kristo, hindi kita makalusot dito sa langit. Kay nagsiling siya, wala sing bisan sino nga makasulod sa balay sang akon amay dito sa langit kung hindi mag-agi sa akon. Siling ina ni Jesus Christ. Wala ako naghambal sina sa akon kaugalingon nga makasiling kita nga akon-akon lang ang istorya. Butang ina sa balaan na kasulatan, aton ina nabasa, kag akon lamang ginapaalinton sa inyo ang ginhambal ni Kristo, ang Kristo nga nagsiling gintawag sang amay nga iyang anak, kag naghambal gid siya nga dapat kamo magpamati sa iya. Kag kon kita sirhan naton ang aton dalunggan kag hindi kita magpamati, hindi naton mabasol ang amay, hindi man naton mabasol si Ginoong Hesus, kay iya na inagadaan ginahambal agud nga matalupanda naton ang kamatuoran nga wala sing bisan sinong gamhanan kag gwapo sa sininga kalibutan nga makasunod sa langit kung hindi niya isurrender kay gitugyan ang iyang kabuhi kay Kristo, kay siya lamang amo ang dalan pakadto sa langit. Kag ang katapusan nga ginhambal ni Kristo, ini makita nimo sa John chapter 11 verse 25 nga nagsiling, si Kristo nagsiling, ako amo ang pagkabanhaw. Pagkabanhaw. Siling ni Kristo, ang nagatuo sa akon, bisan mapatay siya, pero makakabuhi liwat. John 11 verse 25. Mapatyagan naton diri ang kamatuoran nga may kabuhi gali tapos sang lawas nun nga kamatayon. May mga huna-huna sang tao, kagay ni tawhanon lamang nga huna-huna, nga nagasiling sila kati tapos matay ang lawas, why na tanan, wala na palaligban, bisan ihaboy mo na lang ang lawas, kay ti patay naman, tapos na ang tanan. Inaiyaw na huna lang sang tao, nga wala sing kabuhi, tapos ang kamatayon sang lawas. Pero kung ang Bible ang imong pagatunan, si Kristo naghambal, nga siya amo ang pagkabanhaw, kag ang tanan nga nagatuo sa iya, siling ni Kristo, bisan mapatay, pero magkabuhi siya liwat. Mabanhaw siya, kay man kung tun-an nimo ang bilog nga minsay nanungod sa pagkabanhaw, nagasiling ang Bible nga si Kristo napatay kag nabanhaw. Tungod kay si Kristo nabanhaw, siya amo ang garantiya nga ang tanan nga nagatuo sa iya, bisan mapatay, pero mabanhaw o kon mabuhi man siya sa tion nga magabalik liwat.
si Kristo sa sining kalibutan sa pagbanhaw sa tanan nga mga katawhan nga nagkalapatay nga may pagtuo dira sa iya. Aton talupandon ang katapusan nga panawag diri sa Bible. Kagini makita naton sa Mateo kapitulo 11 halin sa 28 tubtob sa 30. Pamatian naton ining panawag ni Kristo. Kay man ang amay nagasilinggid, ini amo ang akon pinalangga nga anak, ang ginpili nakon nga anak, nga ginpadala sa kalibutan, sili niya magpamati kamo sa iya. Pamatian naton ang panawag ni Kristo. Siling ni Kristo sa Mateo 11 halin sa 28 tubtob sa 30. Siling niya, kari kamong tanan ang pulong tanan. Hindi nga ginpili-pili lang ni Kristo. Okay, kamo nga bali 20 kabilog. Hindi. Kaya mo ina ang una-una sang iban nga mga tao nga may ginpili-pili lang si Kristo nga iyang luwason. Kag ang iban niya wala labot. Siling ni Kristo tanan. Kari kamong tanan. Tanan kita. Ginapanawag ni Kristo. Kamong tanan nga ginabudlayan kag ginabugatan sang inyo mga sala kay papahuwayon nakon kamo. Kung pamatian gali naton ang panawag ni Kristo nga amo nang ginasiling sa amay magpamati kamo sa iya kag hinulsulan naton ang aton mga sala magdangop kita sa iya, siling niya papahuwayon o kung patawaron kita ni Kristo sang tanan kang mabugat naton nga mga kalapasan nga ginapasan naton adlaw-adlaw ang sala nga amo ang nagalaglag sang aton kabuhi kag sang aton mga kalag. Sa mga kauturan sa siningation aton ibutang sa aton hunahuna nga ang amay nagasiling, ini amo ang pinalangga ko nga anak nga ginpili nga ginpadala sa kalibutan. Siling niya magpamati kamo sa iya. Dapat nga pamatian naton ang panawag ni Kristo kay siya nagapanawag sa aton tanan sa wala pa mag-abot ang kamatayon, sa wala pa mag-abot ang final judgment, ang paghukom. Dapat ang aton kabuhi aton na surrender dira kay Kristo agon nga anytime nga magkari si Kristo o kung ang kamatayon magabot, kita preparado na mag-upod kag magpuyo sa sinanlangit nga ginaaman ni Kristo para sa tanan nga mga tao nga nagdangop sa iya, nag-surrender, naghinulsol, nagtuo kag nagbaton kay Kristo sulod sa ilang mga kabuhi. Siya kag siya gid lang ang bugto nga manuluwas nga ginpadala sang amay sa siningaduta diin kita makaangkon sang kasiguruan sang kaluwasan sang aton mga kalag. Mga kauturan, amo ining tanan nga ginhambal ni Kristo na nungod siyang kagalingon kag siguro sulito nakon sa libeng malipos nga nagasiling si Kristo nagasiling, ako ang kapawa sa sining kalibutan, ako amo ang puno sang ubas kag sinya ako amo ang maayong manugbantay, ako amo ang dalan pakadto sa langit. Kag siling ni Kristo, ako amo ang pagkabanaw. Siya kag dira siya nasandig ang aton nga paglaom, ilabi na gid ang kaluwasan sang aton mga kabuhi. Mga kauturan, madamo gid nga salamat kag kabay nga ini nga mga pulong matanom sa aton huna-huna kag aton nga talupangkon kag batyagon nga si Kristo nahigugma sa aton kag hindi siya buot nga may isa nga malaglag dito sa impierno, kundi ang tanan makaangkon sang kaluwasan kag matigayon lamang kung kitang mga tao magdangop sa iya kag mangayo sing kapatawaran sa aton mga sala kag aton siya tuuhan kag batonon sa aton mga kabuhi. Thank you.